Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Mulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, ikalimang adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan, kabayontang oks lang ang aton sining pagsinalayo. Ikalimang adlaw sa MGCQ. Pero may mga pagligwat na naman sang patakaran, no? Sa tong Monday, pwede na makagwa ang kabataan, pero antes nagtapos ang ining simana, hindi naman sila makagwa, mga kaaksyon ng 21 below, mga kaaksyon, no? Hindi naman makagwa. Kagang kasanay sa motor, hindi naman pwede kaangkas ang asawa. Solo flight ba? Ay, porting
Amo ning pinaka-latest nga ginpagwas ang aton sining presidente, pinagi sa kay Presidential Secretary Attorney Harry Roque. Ay, Portino. Damo gid ang mulugot sang sitwasyon nga dusok butong. Ay, oo gid. Dapat gin implementar lang nagakaigo sining patakaran, no? Social distancing, ang face mask. Kay kung isip-isipon ta mga kaaksyon, may mga kabataan na nga nakagwa man sa sining mga tinion. Pero of course, with the guidance ang ila sining mga ginikanan, kag pilang nahot man lang gani mo, kag naka-face mask ini sila, no? Importante naka-face mask, may social distancing. Galing kaya munikon kaysa ang kabudlayan sa ngaton sining patakaran. Di wala ta mahimo siling sang iban sundon ta, pero siling sang iban nanugidayhan ang sa likod sini, no? Ay, porti. Sige, inop na kita mga kaaksyon samtang may social distancing kag naka-face mask lang ang aton sining mga kaaksyon kun yara sagwa sang ila sining puluyan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Gayuhom lang ko sang sitwasyon mo. Inang duso butong bla, inang pabag-o-bag-o, buwas okay, subong hindi amo, buwas okay na naman. Ay, kalain. But diri sa Police Station 2, masubong nga balita, bangod nga isa ka preso ang nakapalagyo. Kay nasang kagahon eh. Ay, oo. Di dapat, kuanon gid ni sa ngaton, sining nga mga kapulisan sang Police Station 2, si Police Major Gabana, ang nagapaninguha subong nga madakpan ining suspect kag babalik sa bilangguan. Kay kun hindi, ate ang jailer, ang desk officer, ang chief of police, ang among lugar ang magapangatubang sa nagakaigo sining nga kaso. Ay, puwerte nga na palagyuhan ni man nga nakagwa ni sa presuan anong plastada hibaloon tanabi karon sa aton sining patrol, no? We have action na din na buso. Hibaloon ta na karon mga kaaksyon kung paano nakapalagyo ining isa ka preso mga kaaksyon sa detention facility. Kainas ang kagahon sang Police Station 2. Ay, puwerte. Kabudlay nga daan, may COVID-19 pa, may preso pang nakapalagyo. Ay, puwerte, no? Sige, kamusta ka mo mga kaaksyon amon sa kanginan, Oxlang, kabayontang Oxlang, ang aton sining pag-sinalayo sa siningod to, ang alos kalabanan na naka-10-7 kagang iba nagapreparar pa para makapanyaga na, ang iban wala pagidman palanyagahon, sige pang pagpangita, especially sa mga chopper nato, no? Sa mga taxi drivers, sa mga dipasayerong salakyan, kamusta? Siling sang iban daw kapigado gid sang biyahe, subong nga tiyempo. Sige lang, importante nga ang rent naton bla sa mga salakyan ta, hindi lang tama gid kataas para nga bisan paano makaro may kalanon man mga drivers ta. O, ti daw nainsindihan man sa mga tagiya sang dipaserong salakyan ang hinaing sang mga drivers. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kabayon ta nga yara lang kamo sa ikayong lawas tang sige-sige lang bla. O kag kalakipan sa oriental side sa ngaton sining probinsya, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa bugos nga Rion 6 sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad samtang nagatutok ng halos kalabanan tang mga kaaksyon ilabi na sa mga listeners naton via Facebook Live nga naga-monitor na diri sa aton sining pagpangalagad kag sa ila sining mga radio sets nagatutok na sa aton sining balitaan. Karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo. Pagi sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaupod ta si Aksyon Marlon Hilvia. Ini may kang tanan sa COVID-19 testing laboratory sa Dakbanwa sang Silay mangin full swing na ang operasyon sa masunod nga semana. Unang nga batch sang RT-PCR result ginpagwa na kahapon. Amat-amat nang magamit kabayuntang nga magdasig pagid ang ginapatigayon nga pag-examine sa mga COVID-19 patient kag iban pa nga mga hilikoton dira sa Dakbanwa sang Silay. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Artay Hopon. Ini may kang tanan sa hard copy sang mando nga nagadumili sa mga senior citizens kag below 21 years old nga magkagwa sa puluyan hulaton sang Bacolod antes maghimo sa nagakaigo nga aksyon. Ang National IETF yan nagpagwa sang memorandum pero diri ang lokal wala sa gihapon kay hulaton nila kuno. Ay kasadya man in tao no. Ang syudad niya way piyakabaton niya ti ang National IETF. Kahapon nga adlaw nagpagwa na yagani sang udto pa pero tingaton nga syudad wala sila kabaton. Ay ho gintanan to nga MGCQ areas kag GCQ ay pertino. Samtang sa Bacolod City Police Office we have aksyon Eden Abuso lalaki nga may kaso sa paglapas ang RA 9165 o kung illegal nga droga nakapalagyo sa custodial facility sang Police Station 2. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, bagong na-instalar nga NOPO Director o kung NOPO Director, naglibot na sa mga kapulisan diri sa probinsya. Samtang balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Commission on Letter J, sang Diocese of Bacolod, nagapreparar na para sa misa sa Domingo. May misa na, pero social distancing. 50% lang kung nagaunod ang katedral, kag iban nga mga simbahan under sa Diocese of Bacolod, sang isa kagatos, 50% sina. Bali 50 lang ka mga persona ang makasulod sa among nga simbahan. So good na ni sa Domingo. Actually may mga mas nangagin patigayon kahapon pero ti laka-laka sa gihapon, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa ato naman nagapangunang balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato. IETF liwat nga ginpatag nga hindi sa gyapon pwede ang angkas bisan pa sa mag-asawa. Kag DOH employees hindi magapauli karon nga weekend agud nga malabot ang deadline ni Presidente Duterte sa pagpanghatag sang cash assistance sa pamilya sang mga nagkalamatay nga mga health workers. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod mabatian sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:34 ng aton oras, 11:34 na mga kaaksyon.
Saway pa makachibog da kung may planyagahon pag matamat na. Kag ti sa nagahulat-hulat, karon dugay-dugay lang, no? Pero para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-Detox 500 capsule kita kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa ngaton nga dugo kagatay. Ini man na may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo mga kaksyon. Para sa sigurado, ikaayong lawas, mag-Detox 500 capsule na kita, mga kaksyon. Wala ka nang hahanapin pa. Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo, sining nga lugar. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod gi-aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa IETF o kon Interagency Task Force liwat nga ginpatag nga hindi sa gyapon pwede ang angkas bisan pa mag-asawa. Take note ha. Kag DOH employees hindi magkapauli karon nga weekend agud nga malabot ang deadline ni Presidente Rodrigo Duterte sa paghatag sang cash assistance sa pamilya sa mga nagkalamatay nga mga health workers. Kag update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sining mga balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good noon. Yes, Aksyon Rex, good noon. Kag sa aton man pinalangga ang mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio. Bacolod, liwat na ginpathag sa National Interagency Task Force nga hindi sila o kung hindi sige hapon pagatugutan sa karon nga sitwasyon ang pag-angkas sa motorsiklo. Inibisan pa nga mag-asawa, mag-ululutod, mag-iloy o kung mag-amay ang mag-aangkasanay sa motorsiklo. Ngayon din nila pagtugutan ng di pasayro nga salakyan niya gintugutan nila yung magkabiyahe, no? Gani man Action Rex. Nga daw pareho man lang gani na. Oh, teka nga kasana, hindi kita iguro. Mas damo, pag ginadang gaka kung may isa lang positive abi sa salakyan, damo-damo ginamalatnan sila. Kaya nga, damo sila nga daan pasero, may tag-5, may tag-4 mo. Unlike ya kung angkas, asawa mo, tapos pagkagabi, ang kasanay man ka mo. Ay, kalain. Tuparay man ka mo pagkagabi. na ano nga sitwasyon nga. Teka sa pag sinapol, wala ka gina-action rest. Actually recorded na ini kay kagabi pa gani, kagabi pa na mo. Tigin pamangkot ni Senator Bongo, si Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, kung hindi makonsiderar bala ang pagdumili sa pag-angkas. Kaya diba gindilian nila, titan na i-consider. Managin pamangkot ni Bongo kung pwede. Tinsuno kay Go, kay madamo sila na baton nga reklamo kag apelar sa Senado nga tugutan ang pag-angkas kung mag-asawa man lang o kung magpamilya, ilabi na subong nga budlay ang public transportation. Sabat ni Anyo kay Go nga wala kuno sa may ginapili nga iguon ang COVID-19 o kung ining virus, mag-asawa man, mag-amay o kung mag-iloy. Tinsuno padre kay Anyo nga mas pa dapat nga maghalong ang mag-asawa bawod mabutang sa katalagman kunong ilang mga kabataan kung kagkaupdanan nila sa puluyan pati ilang mga bata kung iguon sila sining balatian kay sunod sa iya kung ang bana kuno halimbawa magpadulong sa iyang opisina kag na-infect sang COVID-19 ti ang kas niya ang iyang asawa ti didto kuno siyempre posible malatna ng asawa tiya mo na mas spread kuno sa pamilya te apelar na lang niya subong sa publiko nga hambal ya magsakripisyo na lamang anay sa karon nga sitwasyon sang pungsod bangod temporaryo man lang ini kuno action. Ang natigalahan ko buwas malain sila statement pagadason nga adlaw lain naman dudusok butong lang obra nila ni. Amo nang conflicting actioners kay hambal mayara man mga pwede. Di ba ni hambal liligad mga pwede. Pwede. Ang mag-asawa lang kuno ang mag-asawa lang sang pamatuod nga asawahay sila. Tiga lang kayo nagambal naman to, budlay na niya, alangan ka, damay maglabay ko naman koton, mag-asawa ka mo, pangitaan, tidaw kahasol na ko, no? Hindi naman na yung saktong sitwasyon, bla. Ang aton ng dire, nga ti gahalalong manis Action Doors mo.
way man nila ginabutang sa alang-alang ila sining sitwasyon kag bugos nga pamilya nila. Isipon mo lang intugutan mo ganing jeep nga makabiyahe na da. Ina 1 meter, way gani 1 meter ang antad. Sinamo ko nako pa isipon ng sa mga jeep ning di pasahero. Kita nga contradict sa mga jeep nga di pasahero. Ang ato lang naman tani dira nga kung gintugutan ta nga makabiyahe nga may lang at lang nga abing mag-asawa way mo gintugutan. Kaya tikapudlay naman na iya karon nga kung may baklon ka to iya sa merkado, bili ng asawa mo. Alang-alang ang asawa mo man pa talakton mo tong gadali ka manabing kabataan mo, way man tubantay sa balay mo. Amo na kung kaisa nga dapat ang lisahon gid sing sakto sang gobyerno, hindi kay dusok butong obra ta sini. Correct. Actually, damo ga Action Rex, damo ga pamato kaga protesta sa ginambal ano blas ang IETF naton subong nga mo na hindi pagtugot. Sinong sa National IETF now? Ang chairman? Si saging chairman si sa Presidente Palpa? Duterte. Si Palpak, si Galvez na siya National na IETF implementer siya. Chief implementer si Galvez. Oo, dapat kina-correct na nila kay pila na kadlaw nga naggihon na ta diri sa syudad sa Bacolod kagang positive diri sa syudad sa Bacolod ang halin man sa Gua kagara naman sa quarantine area. Kita sa prangkang istorya action doors ka problema ginadiya sang mga kauturan ta especially nga amo lang ng means of transportation mo. Sa prangkang istorya kulang din man ang jeep diri sa aton mo. Gani man Action Rex. Do kabudlay gid na. Sa part sang mag-asawa sa labi nga dungan sila kadto sa ubrati subong duma-adjust gid sa Action Rex. Kalma lang heart ta. Way kita na memo. Wala ta daw may memo kay hindi ka tuwa nga sa posisyon nila. Diba? Correct. Sa iban pagid na diri tanay sa iba nga balita naman Action Rex so nga nasyonal. Kay ginmanduan na sa karon ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga empleyado sa Department of Health nga mag-double time sila tubtob subong nga weekend agod masiguro nga malabot ang Hunyo 9 nga ginatag ni Presidente Rodrigo Duterte nga deadline sa pagpanagtag sining cash assistance sa pamilya sa mga nagkalamatay nga health workers. Sa pagsapol ni Presidente Duterte sa Interagency Task Force, nagpahayag ni siya sang kadismaya bangod sa delay nga pagpanagtag sang benepisyo. Tipaathag naman ni Duque nga ang mga staffs sang DOH nagasikaso na sa benepisyo kaga hindi sila magpauli gani kuno sa maabot nga weekend kay trabahoon gid nila ining mando sa nga presidente. Sa karon ginpahayag ni Duque nga natumod na nila ang pamilya sang 32 ka mga healthcare workers nga nagkanamatay bangod sa COVID-19 pero sunod sa iya mayara lamang sang ginaplan siya nga pila ka mga problema kay may mga conflicting claims Action Rex kangay sang kung ang napatay nga healthcare workers ang mayara sang duha ka pamilya. So, nasubong ang ilang nga ginakayo. Naibaluan nga ang pamilya sa mga napatay nga healthcare workers ang dapat magbaton sang 1 milyon ka pesos nga benepisyo, samtang 100,000 pesos naman ang batunon sang healthcare workers nga ginigo sang COVID-19. Samtang ma-update ko sa COVID-19 world record sa karon, naglambot na sa 6,698,615 ang mga nagkalamatay 393,142 kag naka-recover 3,249,457. Sa Pilipinas sa pinaka-latest kahapon na Hunyo 4, 2020 ang cases naton dire 20,382, ang nagkalamatay 984 kag ang mga naka-recover 4,248. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, ang cases diri subong 11, ang mga naka-recover 7 kag active ang 4. Sa Bacolod naman, pila tanan diri 11 sa province. Sa Bacolod? Sa Bacolod naman niya 16 Action Rex. 16. Ang province 11. So sa Bacolod naman niya ang naka-recover 7, isa ang naka-home quarantine, 5 ang mga OFW nga repatriates kag 3 ang nagkalamatay. Sa bugos nga Western Visayas, 121 kon 121 ka mga kaso, 27 ang aktibo nga kaso, 84 ang naka-recover kag pulo naman ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 11:44 nga oras, 11:44 na. Amo na ko kaysa daw mayuhom ka sa sitwasyon naton. Pero tani kung ginhala na lang tong way lang gwa tanan ko din natapos na. Galing kay dusok butong gidi ang aton sining mga concerned agencies. Bisan ano pang hambalon da. Gintugutan ta ganing nga magkabiyahe ang jeep dira pero pitik sintas ang nagkamotor nga mag-asawa ang kasanay da hindi pwede. Ang kabataan nga 21 below hindi man pwede. Ay, sos Mariones, Igarapon, Santissima, kagang mga senior citizens. Diri sa Bacolod, nagpagwa sila sang statement. Wala ni malakip ang ginapalayag ni sang IETF ni. Tinano ang hambal sang syudad naton, parte sa sining pagdumili. Kay kadamo na sa kahapon sa nakita ko man nga mga kabataan nga upod nilang ginikanan nila. Diri sa mga malls naton, mga kaaksyon, no? Igaling ang mga mall naton, mayara man nga hindi man magpasulod sa mga kabataan, no? Pero depende guro sa mall management lang. Pero sa mga salakyan, kita ta naman kahapon, dala man nilang bata nila. Galing kay hindi ta maintindihan kung ano ginang tinutuyo sining gobyerno ta. Ang pasala utok bla. Ay, oo. Sino manabing gusto sinaman? Gayuhom lang kita sa obras ang gobyerno ta. O sige, kantuan tanay si Aksyon din Abuso sa Police Station 2. Kay maki-update kita sining lalaki taga Barangay 9 kuno nga nakapalagyo ni may kaso sa paglapas ang Republic Act 9165. Nakapalagyo sa custodial facilities ang Police Station 2. Ginapangitagid subong sang Police Station 2 plus man may yara sang mando si Colonel Henry Binias nga dapat tutukan gid sa mga kapulisan sang Station 2 kay kung hindi nila ni mabalik ni sa presuan mga tubang gid sila sa insakto nga kaso. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Police Station 2. Aksyon Eden. Action Rex pa dahil pang nagapatigan sang pursuit operation ang kapulisan man sang Police Station number 2 sa pagpanguna sang Station Commander nga si Police Major Sherlock Gabana. Matapos nakapalagyong isa sinikapreso nga nadagpan sa tulang Mayo 4 Action Rex bangod sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga kag disobedient to agents in authority. Sinisyal nga pagpangusisa kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico mga alas 3:40 sang kagahon nakapalagyo ining si James Brizuela. Sa nga kagahon kay ina sang aga Kay ina Action Rex ang kagahon. Ang pangalan niya si James Brizuela, nga residente sa Barangay. Di siya nabutangaw? Diri sa custodial facilities ang Police Station number 2, Action Rex. Inano na? Way na kandado na? May kandado siya, pero ang custodial facility, gininat niya ni Action Rex, ginpadala sa nga picture kag video. Gininat niya ni or ginbend ang steel bars sa custodial facility, gamit lang ang retaso sang tela, kag allegedly may ara siya sang kahoy. Naging lubag-lubag niya, nga mo ni rason. Di na yan naghalin ng kahoy na iyaman? Wala pa ni balaan kung di naghalin ang kahoy na. Sinong desk officer sinasang tiyempo na nga way na mabatsyaga Dato paray na selection na din? Correct, Action Rex. So, ang desk officer pagsulod mo gidi sa Police Station 2, ara gidi dayon. Tapos, medyo masulod-sulod gidi ang gamay, liko ka pa too. Amo na di na po studio facilities ang mga lalaki. Sa likod siya nag-agi? After ni Action Rex, bili man ganito kala Spider-Man man. Kaya pagwa niya mo na ipadala mo nga video nga taas niyo? Action Rex naman na ganito Spider-Man. Tapos okay ang iyang lawas. Nagwa siya, kag solunhan ng di gamay. Kusina, tubang naman sang female naman nga custodial facility. Kag naging pangkakas yung jealousy, bala? Sang kusina, kag diri siya nag-agi, lumpat naman dito sa likod sa may eskwelahan at Rex. Rason na nakapalagyo siya. Actually, ari kita di subong live yun
report sa police station number 2. Mamangkot na di Action Rex. Actually, wala sang damo-damo di sila Action Rex. Pila sila tikabilag 2, 4, 6, 18. 18 di sila Action Rex sa mga ka-action naton. Ay, Action Radio listeners, di sila konotanan. 18 sila ka? 18 sila kabilog, ika-19 na si Brizuela. Ang preso na? Oo. Si pamangkot di sila kung anong sitwasyon kay na kung wala gid may nakasaway o kung nabatyagan Manila o kung Kaya ano lang silang nagipos-ipos man lang sila da? Tani ginuno na lang nila sa Brandilya da? Makatado di Action Rex si Sir, pwede ka ma-interview, Sir. Ari si Sir Handsome. Sir, taka Sir Audio, Sir, baka bate ka kay Action Rex. Sir, balik ka gina, nakitaan mo gini, nga ginamaniubra ni ni Brizuela ni ang brand ni ang inyo di nga steel bar. Anong sitwasyon nga tatabo, Sir? Nga siblatan ko lang gamay. Kay gidagatulog mo ko na mo. Pulpila naman naglagtik. Nagtindog ko, nang sa ilo ko diyo. Sa ilo ka dili lapit sa may... Sa tubangan ako. Matuloy nakita ko may utod na. Tapos wala mo saging saway? Wala, hindi mo kami close. Ay, hindi ka mo close. Saan naging balbal nyo na lang? Hindi ka mo close nga duwa? Pero Action Rex, ang baldi nila, abe, kay ti puwerte ka ulan kanina, ti muok ang ilang mga tulog. Kita yan na, nakita yan na, nagambal ng sugani nga, kita yan na, galing kayo nagipos-ipos lang siya? Yes, Action Rex, ang iban bala tulog, tapos ti ang duwa ni Action Rex nga nakakita, ti baguhan sila, do kagabi lang sila nagsulod, ti do natahap si bala ko no Action Rex nga ti magsaway man, kay ti May 4 Anong kaso ni isang interview mo? Hindi to na. Okay, ano lang sa Action Rex, agin ayo, talang siya daan, nga maghambal man di sa aton. Pero ti, provide na sa kaso? Aray, kaya aray gid. Tinataguhon niya pa ng kaso ya kay ti ara man sa sulod sang presuan nga ginpreson da siya. Oo, pero ti kagabi ari gabi lang man na di sa Action Rex tapos ti ano to natabo gina dayon, sir. Wala ka nagsugi dayon sa desk officer. Wala gin po ka naman Ginpukaw yung dis officer? Hindi, ang mayor di sa Anong ambal sa mayor ninyo, Dra? Naman to din nagsinggit sa pukaw si Sir. Ginpukaw yan? Katulogid yung pulis eh. Ginpukaw, sir, ako ginhambalan lang. Ano man. Tawagin lang gali. Kaya hindi man nila Action Rex actually makita. Kaya lipod mo, maliko ka na. Kung magsunod ka, facing ka na sa may, kuhan mo sa may sa Kino Drive, ano na nga street gani masunod ka, samputan mo dis officer, tapos malakat ka, lampuwas ka sa dis officer, sa tuoan mo na dang presuan nila. Correct, Action Rex. Kasi agad sa mga Google Map. Tigay nakita ko na nada mo. Kaya mo na Action Rex, nag-tipatigayan sa isang ni pursuit operation man, si Major Sherlock Gabana. Initially taga Barangay 3, Action Rex. Kag May 4, sa nadakpan siya. Taga Barangay 3 na. Saan kung taga Barangay 19? Barangay 3. Barangay 3 na sa? Correct. Tingnan doon man na sa makita kung isa sa dalom din. Pamilyar gali. Pamilyar ang tsura sina? Tingala, kung ba kayo may experience. Oo. Pero Action Rex nag-abot si Police Major Sherlock Gabana. Mangkotong tanong. Dakop yan na? Wala. Kinusma. Sir, salamat kita sa informasyon niyo mo ganun. Mamangkota. Kaya thank you again sa inyo. Gakaon sila Action Rex mamangkota di kay kung pwede ta na masabad na Action Rex. Oh my God, Action Rex, pinyagata. May nga. Ara ka pa da? Sir, may ambasi mo sa Action Rex Ara ka pa da? Ara ka pa da? Ti saan ka pa magwaya? Ha? Lapit na lang. Sige pakabuot lang da. Sige. Action na din. Yes, Action Rex, masako-sako pa si Police Major Sherlock Gabana. We understand man. Kaya pa din pa sila nagpatigan sa pursuit operation na since kaina inisang... Sino to nga lang? Ganun sa nagapalagyo to? Si James Brizuela, Action Rex. James Brizuela? Pila edad dyan eh?
Wala nang hambal, Action Rex, legal lang ang edad ang nakabutang de. Pero kaya laging padala ang picture niya. Anong kaso yan eh? Paglapas sa RA 9165, disobedience to agency and authority. May 4, ini siya na dakpan, Action Rex. May 4? Oo. Di baloan May 4, bali, sobra naman sa galing sa kabulan, dra? Okay, Action Rex, sunod di sila. Hipuson lang man sa ko, siya na di ko lang pinakabuot, na? Buot. Siya ko lang pinakabuot, hipos-hipos, gali kayo may ginadihon May siya nga ginatago plano. man. Oo, pero grabe, Action Rex, ang pwersa yaman. Kaya ti spill niya mo, naunat ya. Paano yan na, hindi lang ko galing ka picture out, hindi ko kakita das ang mga still bars nang ginahambal mo da, kung ano kadalag ko na. Ano kadalag ko sang tudlo mo? Ang tudlo ko, Dako ano pagin? Dako malagko Dako malagko sang tiil mo? Kumalagko sang kamot ko. Dako naman gali na. Correct, Action Rex. Oo. Grabe Yung man, nangyari na tigani tayo nung manugubra ka kayo honi, basi dugay-dugay din, tabunan. Tabunan na lang yun eh. Pero Bali, kay kalakalaka man sang mga brandilya dang butang nila da. Isa lang ka brandilya ang makuha niya na, mainat siya na, why na, pwede na kagawa ng lawas niya. Yeah, kay given pag Action Rex ni gamay-gamay siya mo mga 16 mm or 17 mm ni Action Rex kuno ang takos ni. Tapos din siya naggagawa na? Naglusot sa Action Rex actually sa kusina. Sa police station 2, ginkakas niya, nagsaka sa lababo, ginkakas niya ang jealousy. Dito, pagit sa naglumpat, kag naglumpat naman, pakadto naman sa eskwelahan, dito sa Abes, bala, likod na. Pagkati, mga alas 4:16 na Action Rex, ang ila sini, na-discoveryhan, nga wala na di si James Brizuela, Action Rex. Balot. Ara na si Chief Inspector, si Major Gabana? Si Major Gabana, Action Rex, nagayola siya danay, nga may story pa man di siya, kag gina-process pa man nila Action Rex, no, kay pag-ulang siya gani kaabot sang para sa, bago lang sila tapos, pursuit operation, di halin isang kagahon man, ngila pang lugayawon, di syudad sang Bacolod, kay isa-isa, sa mga hulot-hulot dire, kag sa mga eskinita, kag sa kadabangga, Action Rex, para makitaan ining si Brizuela. Actually, tiara Pero, di na to siya nagkadto man? Ate, wala na ibaloan, hindi mo na sigurado magbalik to sa iya nga kuluyan sa Barangay 3, Guru Action Rex. Gani, hindi na to siya magbalik ya? Oo. Mabalaan lang nakaroon kung ano ni ang matabo Action Rex, ano ning sitwasyon. Oo. Halina sa operation dahil Sir Gabana? Oo, Action Rex. Kagati medyo sako-sako pa din sila. Baloon nila ni kung baloon tanang karon kung may ara na sila sang lugar pa nga impormasyon nga nabaton regarding man sa doon ano mo ninggin halit yan ni Kuaniman galing kay inugpalagyo yan na niya mo. Oo. Wala na siguro ka contact. Pero ako samtang ano naging lagari yan kung ginbingat siya lang ng ang kabilya? Ginbingat lang Action Rex gamit ang ritaso nga tela. Dini siya aritaso nga tela? Oo, t-shirt lang ni kun tapos ginbingat niya lang? Ginbingat niya lang. Grabe man ka, baskog ba? Ano kataas ng halin sa ila nga ground floor man? Halin sa ila nga ng tapakan bla? Kung magtindog siya, lapaw pa siya itsura? Daligid lang kay balikan ta si Action Eden Abuso. Sa piyak nga linya kay nautod si Action Eden Abuso gikan sa police station number 2 ara sa Action Oliver dalig lang kay kung nagapamati tong nagkapalagyo si Brizuela sino to Action Eden gani
Si James Brizuela. Si James Action Rep. Bresuila, kung nagapamati ka, pag sungka ka na lang sa kapulisan taho, parang Oo, hindi bisan na pa- paano masabatan natin, anong tarabi karon kayo nakapalagyo ka, hindi. Matugangan pa na karon. Madugangan pa na karon. Ang importante lang, padiwalaan mo lang sila eh. Pero ang kataason, sini Action Rex, kung ang sahon ko akon kamo, taas pagip saya. Ang ano? Galing kay ti dumay kumbaga dumay partition bala Action Rex, dumay lapad ni silver nga pwede ya tungtungan sa iya tiil. Na pwede da siya kasaka kag ala Spider-Man. So balitaas ang ginlusutan niya sa iya. Oo. Tapos pagbingat niya, nagapatong siya sa bangko. Wala di bangko sa sulod Action Rex, nagapatong siya sa ano mismo sa steel bars ni isang custodial facility. Paano yan ang ginsaka yan naman? May Action Rex ang daw send kasi ang picture no kay posible diri ni siya nagtungtong kay may-ari ni siya sang pwede di siya katungtong Action Rex ara gin-send ko sa aton nga Facebook palyog na lang kay Action JM da. Dira na siya nagtungtong nga di malambot niya sa babaw kay tidug gamay lang man siya kung Action Rex nga tawo. Makatungtong gid siya magulo yan lang iya lawas. Kag di amo to nakapalagyo siya. Ara nang Action Rex sa aton nga nan. Amo na yagin tungtungan. Ako na mo ni may ground floor pagidya galiya. Oo, amo na sa Action Rex. Sa likod na ni nga portion? Sa front gid na Action Rex. Ang front nga pertahan ni siya? Oo. Sa ginagyan, gid bala nila, kay ti wala man pertahan sa likod, kay ti semento bala. Tapos din siya naglusot ya? Naglusot sa saya, ginbingap nga steel bar. Diri man sa pertahan eh? Oo, dira siya nagagi Action Rex. Sa pertahan, sang presuan? Hindi. Paglusot sa steel bar, nagkadto siya sa kusina. Pagkadto niya sa kusina, nagsaka siya sa lababo. Anay ka, din halin siya sa presuan din. Anong ginagyan niya eh? Diri, paglumpat yung Action Rex, nag-agi siya gari sa kusina. Nagsaka sa lababo. Ano ginang mayorya nga ginagyan eh? Pertahan, bintana, ano ni? Bintana, hasta nakagwa kita sa police station. Bintana? Oo. Amo na di siya. Kay may kusina. Kadako ginasang giha na sa bintana na nilaw? Kay babaw-babaw ni siya Action Rex mo, nagsaka pa din sa lababo. Ang tingin dako-dako ya, kay para kaigo man siya. Tapos naglumpat sa likod. Padakuan niya pa na yung bintana, yan ang... Tingin makakas, mala actually kumbaga tatlo kadahon sa jealousy Action Rex, higing kakas. Ang sakwan na ya, ang sa may kusina. Oo. Sa may kusina na ya. Ang halin bala sa presuan niya gidblaya, sa presuan niya, ano ginagyan niya? Amo lang Action Rex, ang ginbingat, yung steel bar. Tapos, grabe man nga pagbingat. Tsaka lagpo man isang steel bars nga inyo. Gani. Tisa lang ang ginbingat ya. Pwersa yan naman. Huwag di sa namanday? Basi may background man sa... Basi may panday man nga background eh. Oo, may background man siguro Action Rex. Saka perting lagpo man igili isang kabilyan eh. Oo. Kaya mo naging bingat ni Action Rex, hasta nga na kay Goya Lawas, naglumpat siya, agi sa kusina, lumpat to pagwa sa building sa station, lumpat naman sa palikod dito sa eskwelahan sa Abes. Ang question na din, away kabatsyag ang dis officer? Oo. Pila ka mitrong antad sa dis officer na? Mga 10 to 15, dira guro Action Rex. 10 to 15 meters? Lulayo sa ilang presuan eh. Tiki, likod-likod ni siya by Action Rex. Pagsulod mo yara, gid yung front desk dira. Oo, masulod ka pa? Layo pa gali? Masulod ka pa. Mga 5 to 10, mga dira Action Rex. Kahit may likuan pag gamay. Oo, amo na siya. Kaya subong na welding na di Action Rex, para, hindi, basi, ang ginwelding lang din nila nga part actually, iya man nga ginbingat. Pero gina-check man sa mga naga-welding, diri kay kasi may iban nga naga-angkla na balakag, kasi yung iban may plano, pero nagabali joke di ganing iban Action Rex. So, kung nakita lang sa naman, ma'am, nag-upod na lang kami. Sinong desk officer? Si Sergeant Torrenton, do certain naman Action Rex, pero ti Hulton, kagid niya ti si Sir Gabana, gid bala Action Rex, ang makapalayag karon. Ti galing si Gabana, part man na sang investigation, subong?
Correct, Action Rex. So, Di man na sa kaligwa kay command and responsibility na. correct, gid Action Rex. Ti karon na hibaloon tani pero ti willing kabalo naman kita willing na karon si Sir Gabana magpa-interview man magtulutawhay siya kay ti do dako-dako gid Action Rex syempre. Hindi niya lahog nga mapalabyuhan di sila Action Rex ang preso diri sa police station number 2 or Way sagli sang ginpatungan based sa ginawilding daho. may ara siya Action Rex ang ginapatungan. May ginpatungan sa prote part gyapon gali sang magkano Action Rex langkoy. kay wala di gali. pulungkuan sa sulod mo. Oo, langkoy gali ning kabili. Sa likod yung may lain mo nga lamesa ti during night time wala na daya may duty kay mga NUP ang sa lapit gid nga lamesa sa custodial facility bali uluunhan pag yung first table kay pagsulod Do may table mo na da sa piyak nga side na da kay sinun da table ganina da magsulod ka sa tadlong ginasang portahan nila. Oo, correct Action Rex. Kay sinun na table ti wain da yaga wain na da tawo. Action Rex. Wain da yaga pungko nga pulis no? Kung gabi. Action na din? Dali lang, kinautod siya. Ginawilding subong sang mga ginhayro. Ang kalawig panigali nga kuha niyo nga wilding anay niyo, kadamo pa o, kag puro tanang galigin himo nga daw baral ni. Action na din? Yes, correct Action Rex. Ready ginawilding nila doble triple ni ga sigurado naman. Kahit damo pa daan sa sulod, 17 pa kabilog. Oo. Ang mga di karon sitwasyon karon Action Rex sa police station number 2 latulaton lang naton. Lami kung madakpan say butang da sa dalom sang ginatuluan ba sang ginawilding o kung init man kung hindi. Hindi man na. Kung kapamatit, siguro, sa buwak sa next month, sa buwak nagsikat sa kuwaw. Actually, damo mo kaya sa next nagapalayag, no? Kay Kagina, may mga, siyempre, may mga dalaw, din naghambal. Nga, ka-familiar si Atsura, kasi siyempre, nagbuwa na niya nga, nga picture, Kasi mo gani, familiar man, di ba la? Tiyan mo na nga, nakagwa na ng itsura yan, but kundi para sa mga lagyo nga kapupudan, Ate, dasig lang nasa makita, Action Rex, kay kabalo naman kita sa kapasidad man ni... Kung nakuya siya, surrender na lang siya. Gani, Action Rex, surrender na lang sa ni kay Sir Dio. Bukas man ding Action Radio, kung gusto niya, ipaging kaugalingon di sa Action Radio, kay turnover tada siya. Ano, Action Rex? Siring ko bukas man ang Action Radio, kay turnover tada siya. Correct, Action Rex. Mas gusto niya da magbisita sa imo. Pwede. Wagid problema. Base binidlawan lang to sa base nagbisita lang to siya. Kay saman kabulan na nga sa sulod sang presuan mo. Correct. Tay isa gid sa kabulan kagapon. Naghambal dan ning iban nga mga kapdanan sa sulod Action Rex. So kami nubyan siya kuno do pre sa kontsura. Gali? Oo. Ay, naglain pa, pero hindi ka tuya, ha? Hindi ko ya. Hindi ka tuya. Kaya kabudlay na tuya sa iya. Ang natingalahan ko lang sa this is size ka mga preso dira, wagid sa nakahawid sang puroy niya. Oo, gani Action Rex. Natulog sila kuno tanan. Di man ta magpati nga muna ng gahod sang balbalya sang kuan way pagabugtaw. Correct. Kagadamo gid sila Action Rex. Kadamo sila, kagamo na na oras siya, gabulugtaw na sila, pati lang kung way sila gabulugtaw na. Buti sila Action Rex nga wala nila ginawiran. Pero gambal sila gina. Ngati, kung kabalo lang kami mo, nag-upod kami. Pati lang kung nagulupod man, why na sila plano nga magpalagyo da. Kung tanito, kung may galing kay why man ta kay balo kung nahadlok sila, nga magbutong sa isa to, bisan short na lang itong nabutungan niya, kung di kabugtaw ng this officer, kung nagkakatulogid man. Oo, mga katas. Sino naman kuton mo? Yeah. Oo. Nagpapamangkot lang Action Rex akon. Oo, pwede, di ba pwede na ba ma-interview si Sir Gabana? Kaya nagsulod siya liwat mo. Hindi pa siya? PC pa din siya Action Rex. Tinga kung iban ka... Actually, isang CCTV. Kung iban ganing nga mga balita, kadasig siya interviewon, na naipalagyuhan sa isang preso, hindi na sa mga interview,
Kay concentration, kung baga action rec, Bo, sila concentrate concentration. sila. Okay, do hambal nila action rec, hindi gina dapat maglipas sa isa kadlaw, nga hindi na siya makita ni. Sige na review di si nila subong ang CCTV action rec. Reviewon pa na nila na bala na kung di na nag-alagi na, di na sa nagagi, kag na, paano na sa nagkapalagyo. Base action double review. Ay base may mga na-miss sila nga mga information. Sige action Rex kahit aray mo lang today itingwa ta gini karon nga kuhaan sang palayagman si Police Major Sherlock Dugay-dugay Rabana. last stress naman no na himo na 12 oras way pa sa gyapon sang mihurad dara. Correct. Pero dugay action Rex base pa lang gini sa muning report dugay base mabot dio. Mabot ang mabot ni si Venezuela eh. Di na natugurong animosad to. Basi ko ito niya ko di karon magambal nga. Ari nako. Oo. Sige, action Rex. Sige. Talang ni karon si Sir Gabana. Ayos. Sakop ba? Live direction Rex sa Police Station number 2 in section Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Police Station 2. Way pa sa gyapon, madakpan ining presong nakapalagyo. Kainas ang kagahon. Isertin Bresuela ang apelyido. Base kung may hisayod kag nakahibalo sang whereabouts nili og ta timbre sa mga kapulisan ta gani ikuha lang dio ipatik-patik lang sa Aksyon Radio para nga bisan paano mapasungkat na siya di na pagulaton pa nga madakpan sa liwat sa ngaton sining mga otoridad no kay kundri ka man lang sa Bacolod sigurado nga dakop ka gid na sa gyapon di ka kapalagyo na niya. Sige, hulaton tang progress report sa aton sining mga kapulisan but si Colonel Henry Viñas ato pa siya sa Iloilo naglakat siya subong aga kay may gina-verify pa hindi siya magkahatag pa sang komento kay nag-drive pa ini siya. Basi kuno karon dugay-dugay si Colonel Henry Viñas. Pero gintulin niya nanay sa police station to nga pangitaon kag dakpon ining presong nakapalagyo kay nasang kaagahon. Amo nang latest mga kaaksyon Aksyon ng Radyo Philippine Standard Time las 12:12 ng aton oras 12:12 na mga kaaksyon. Kadtuan tang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang bagong na-install nga NOCPO Director naglibot na sa mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental. Isa ka mayong indikasyon at least nga bisan paano makarubisita siya sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office kagiban pang mga balita. We have Aksyon Brian. Aksyon Brian. Action Rex, sigurado ko subong adlaw para nga police stations tuman ka Pinlo, well organized kag waisang sabok abi no. Kay naglibot temprano pa si Police Colonel Romy Palgi. Amoning officer in charge karon nagapungko bilang officer in charge sa Negros Occidental Police Provincial Office matapos naging patigayon kahapon sang hapon ang turnover of command hali naman sa mga kamot-iya sa mga retiro na sa Hunyo 6 Sukunbuas Kadlaw nga mo si Police Colonel Romeo Baliros. Sunod diri kay Police Major Edison Garcia Jr., ang maning spokesperson sang NOCPO, aga pa siya kay na Action Rex nga naglalakat upod kay Police Regional Office 6 Director nga si Brigadier General Rene Pamuspusan. Muy guro sa Iloilos, laguro subong. Waisak ang Baldi Garcia Action Rex ari kita di sa Negros. Tiya to si Viñas ganis Iloilo kay do may command conference sila to. Base nakarekta na sila guro kay sininga kasi naglibot-libot lang sa hunghungan niya dira.
Base, mga lapit-lapit na police stations na action Rex anay. Like Silay Talisay, Silay Talisay, bago, nang lapit lang mga lapit-lapit lang danay. Kay ang tinutuyo din ni Palge nga i-check niya ang kahandaan sang kapulisan. At tinakahanda gid Hanta na always na nakandang mga kapulisan ta sa probinsya. Nakahanda naarin pa sa hapon kasi gi-expectar nga malibot kini. So amo na ang tinutuyo niya ang una actually gani way pagin man siya ka meeting sang staff dira sa Kwan ang staff niya sa Nokpo kay given ni kahapon sa hapon na siya officially nagapong ko bilang officer in charge. So, siniguro sa ako siya sa kanilang pilag sa palibot kung anong mga sitwasyon sa Negros Occidental kahit magambak Negros Occidental hindi isa ka minuro lang ini no tuman kadako nga probinsya nga iya sining nasakupan na dapat hatagan gid sang panahon sa San Carlos down to Hinubaan nga dani nga libuton ya dapat kid man nga magkortesi sa kada stations. Yes, at least daw pinasahib lang nga pagpungkoya daw niya ginlibot ang mga police stations siya direo. Apisan nga OIC lang sa Blackson, Brian. Yes, Action Next kag pihota magluwas sa pagbisita sa mga police stations. Mabisita gina kay Mayor. Oo, dito ng target gate kasi kinanglan ang alkalde kag ang lokal nga panguluhan kag kapulisan mag-isa kampanya kontra sa anuman kriminalidad kag iban pa no. Susunod rin kay Garcia ang ini karon nga sitwasyon nila sa Nokpo dira naga-adjust pa sila tanan-tanan. Kung ano gid man tong mga nasugdan kag ginatrabaho ni Police Colonel Maliros suno kay Garcia ti ini tanan amo man ang himuon ni Palge kay hindi na gid man mabudlay ini sa ila daw pasunod na malang nimo kay may mga ara na nadaan daya nga mga dokumento nga ibilin may mga ara na nadira sa mga dapat himuon nga hindi na mabudlayan ang magapungko nga dason para sa rayon iya nga kampanya nga droga ang kriminalidad ang labi na gid subong amo ni kinatutukan nila ang COVID-19 Action Rex kay ang action daw malayo 2022 pa. So, COVID-19, sabong natutukan nila kag ibang pag-action action. Ari ang information ni Garcia ang what's it? Trabaho ni Sir Palgi sa Negros Occidental. Anong name mo yan sa buko, sir? Hey, sir. Good morning. So, first of our provincial director, Police Colonel Romy Humoy Balet, Palgi. So, yun, in-expect niya yung police station natin together with our provincial regional director, Brigadier General Rene Pamuspusan. So, ito yung talahon na i-check yung operational readiness na ating mga kapulisan align with the PRO6 strategic direction, no? Instead of the PRO6 na ating regional director, and of course, with observance of always of protocols, yes, still we are combating this pandemic, COVID-19. So ngayon, sir, nasa labas siya with Sir Pamuspusan, gano'n? Yes, sir, together with provincial staff. Okay. Sir, na-mention ba ni Sir Pangdi anong pinaka-priority niya for Negros Occidental dyan sa meeting niya? So far, wala pa tayong I believe yung sabi na initially is kumping na yung magsimula ng regional director. So from doon, mag-start siya. Of course, meron naman po tayo kasing strategic direction sabi ko itong project. So hindi tayo mawawala kasi something lang yun. Continue lang yung ating pursuing the reformation of the PNP. Action Rex, sa manang confirmation ni Garcia angot sini. Kamot ang balya, may mga direksyon sa manadira, may mga libro na manadira. Kamo lang ang ila siri nga pag sumayon Action Rex, no? So lauman aton dason nga simana basi
atubang man sa katapos sa media for the first time abi si Palgi Action Rex basi makapatigayon siya sa press conference kay ang dokpo subong ka organisado dira Action Rex ang mga media diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod do hindi pareho sa nagliligan to kaya daw pagustuhanay lang. Subong sa pagpamuno ni President Eden Abuso sa Action Radio, daw organisado? Organisado Action Rex, no? Dapat kamay pa nga masunod ang Chief of Police makimidya man? Arang papel subong sa spokesperson Action Rex kag sa presidente sang Nokpong Action Rex. Kaya dapat may tie-up ng media mo. Ati daw mayong ilang tie-up nga duwa, no? Ni Garcia kag ni Action Eden Abuso. Ati good. Kumunang manamigid subong. Sa Philippine Army, in-check natin si Police Colonel o si Colonel Romeo, Colonel Inocencio Pasaporte sang Free Authored Infantry Brigade sa Negros Occidental. May correction ini sa anti-terror bill no, nga ginadiskusyonan karon dira sa Kongreso and may kahapon na ganito sa mga rally protesta diri sa syudad sa Bacolod sa paggong sini or pagkontra, pagkundina sa pagdusogin sining anti-terror bill diri sa pungsod Pilipinas. Sunod diri kay pasaporte, hindi dapat magkahadlok ang publiko. Tuhay ini sa pila ka mga palayag sang nagaprotesta nga mga warrantless arrest masi way naging sang freedom ang pumuyo. Sunod diri kay pasaporte sa kung way ka lang sala, way ka maghihimo sala, way ka intensyon nga maghimo sa mga problema, wala sang kapulisan kag otoridad nga magdakop sa imo. Ang anti-terror bill suno sa iya para lang ini nga ma-secure nga hindi makalusot diri sa pungsod Pilipinas ang mga terorista or kung sino gusto mag-intra sa mga terorista nga mga kahimuan din halimbawa ya sini ang naglunta dito sa Marawi Action Rex atong Marawi surge nga nakibot ang tanan kanamo na sa mga dumuloko nga mga terorista nga nakasulod diri sa pungsod Pilipinas nga wala gid na monitor. So pagi sining anti-terror bill makabulig ini para ma-secure pagid kita ang aton sining katawhayan. Dumagan ko ni kuno sa gabi kag sapon sa aton sining pagpangalaga diri sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa Nokpo kag Philippine Army, Action Brian Morden report una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuantang Bacolod City Government Center si Action Artay Hupon. Magabalita may kang tanan sa hard copy sang mando nga nagadumili sa mga senior citizens kag below 21 years old nga makagwa sa ilang puluyan hulaton pa sa Bacolod antes maghimo sa nagakaigo nga aksyon. Meaning subong siniway paglikabaton yang syudad ta. Kag iban pang mga report we have Action Artay Hupon. Action Art. Ang ginaproblemahan nila Action Rex sa muling golpeada bilang pagbawi sang statement kag bisan ang una diri nga gintumod ni Vice Mayor Sid Pamilyaran ang sa angkas sa motorsiklo nga sa primero paglayang iya sa City Government of Bacolod kundi kinatagan ti aligwa ni Mayor Bing Ladi ama police nga sila ang mag-regulate kag magdesisyon angot iya sa angkas sa motorsiklo kay bagod nga may ara gid man guidelines sa nasyonal mo nga bawal ang pag-angkas o galing lang kay natabuan nga nagparayag sang statement si Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginatugutan ang pag-angkas sa motorsiklo kay kumong nagaginakulang ang mga salakyan kapin pagid dito sa Metro Manila nga pwede nila o gamiton sa transportation sa mga pumuluyo. Nakibot na lang siya away gani maisan kadlaw may ara naman sa panibagong statement tuhoy sa sining panibagong instruction karon mismo ang TLG Secretary nagambal nga hindi gid pwede o kon bawal gid
ang pag-angkas sa motorsiklo. In fact, ang alkalde na padala na sa itong kung nagpagwa siya sa executive order, nagigad nga Domingo, effectivity ini sa June 1 to June 15, nga modified general community quarantine. Bangod siya iya sa kay Vice Mayor si pamilyaran kay kapon na istoryahan nila na mismo dito sa meeting Manila kung ano ang matabo sa motor na wala na sila problema kay pagkatapos ko nagabaton sa sang instruction ang pagpagawa na sang executive order ang regional office ang DILG nag-inform na sa iya na bawal na ang sa angkas sa motor. Ang motor nga may instruction man ginayon na ginhimo ang alkalde diri sa syudad San Bacolod sa Philippine National Police sa BCPO. Now, pero parte ni action like sa mga senior citizen kag sa nagaedad 21 below, kapon ang inisyal na istoryanay ni Vice Mayor Elcid kag ni Mayor Bino Ladia nga ulaton gid nila kung ano ang mabutang liwat o kung mapadalaan sila sa hard copy ba? Di bala sa aton yang kopyang ginpagwa ni Mayor Bing tong copy daw wala ya mabutang ang angkas kag ang ano ni ang 21 below no kag mga senior citizens. Ang sa senior citizen actually action rex ara ina sa executive order number 38 section 4 ara na nabutang no ang nabutang gina sa section 4 gina-discourage sa city ang pagpagwa. Kaya ito ang statement sa nasyonal na pwede mo nagagwaya mo kung MGCQ ka na. Ang ginbutang dito sa order sa section 4 na gina-discourage sa city magwa kapin pagid kung 60 years old ka paibabaw o senior citizen na may balatian ka lang may masakit ka kaya prone ka sa ginatawag na COVID-19 kag amo man sa 21 below. Bisan na ng explanation sa ni Bayatan, ni Baribar, sa Manila, tisubong may mga student kag ang lanon gid may magwa mo nga may gina-follow up man ko kaysa nga ginapatawag sa ila sini nga mga teachers o kung lanon nga mga transaction na opisyal amo to na ang ila na butang sa Rex. Kaya mo na ning nga daan sugod subong nga daan sugod nga week nga daan subong mo ning ginawa sa mga estudyante mag-follow up sang kinanglanon nila sa mga eskwelahan nila oh. Kaya mo na yan sa nabutang to sa section 4 no? Lifting of home quarantine pero nabutang dito sa provided however nga mo na ang ang stipulate sa sining executive order 38 na mayor tigalang tikimot sila may panibago naman na statement naging buyan si Roque ang hambal gani ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran gangwa sini galingin ang bagol sa aton ng mga pumunuyo na kung kaisa sila pero masal anak sa Rex na ginalain-lain o kung ginaligwat nila ang mga regulasyon pero hindi lihay sila sa nino kung nila order dito sa nasyonal kasi nagya ang desisyon na sa iginistorya nila ng Mayor Capon na wala to na magapadala sa hard copy inagkopyan sa din amurang opisyal na basihan nila kung ano man ang mga statement sa Malacanang kay kung verbal ang action Rex kung kaisa katulad sa ito ang sa motor hindi ka na imaduan kadlaw ginabawi ginayon sa Malacanang yan palayagaw kag statement ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran ang chairman sa IATF sa Bacolod. Primero, ginuligwahan niya itong PNP, di ba, sa executive order kasi iya nga statement. But after 3 days na to, may memo siya from regional office. In a nice way, man ang pagambal sa iya nga, basi na-miss mo or na-mislok mo ang order, so kindly amend it. Damo na bala. So, tiwala yung pa niya na to. Nagdaisan niya itong polis. Vice, ini ang pagwa sang mga senior citizen kag below 21. Kay mayara naman bago nga statement. Para naman kagapon. May statement naman si Roque. And yesterday, in discussion namon, may meeting sa mga pastors and tanan nga church leaders na to, the different denominations. Yung kay Mayor, I think, na stand is that until nga makabaton kita siyang hard copy, then i-amend yan iya nga imo.
Kasi sometimes may mga verbal, may mga statements or press releases nga pag the following day, kinaisla naman eh. Even ang yung mga enforcers confused kaya, i-enforce mo nila the following day, dula. Ang imo, constituents, lingin manulon lang. Ang perception ng tao dito, nga local nga directive, so ang itadis local, among kalalo, isang bash ang publiko. Malang Lex ang palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ti ano gidang ti diri sa aton niya steady lang ne? Steady na lang sa Lex. Ang kabataan kiti wala pa man ni sila nakabaton sa hard copy ni. Ate kung basahon mo muna ang ambal ni Vice. Kaya sila karon ko mag-obra naman si Mayor. Kabalo ka hindi maninimo sila yung instruction mo lang kay executive order na siya mo. Tumanon gid ang mando sa National IETF. Correct. Amo ginamatabo. Ang lokal, in short na wala na tingog. Hindi man pwede action Lex kung hindi ka magsunod. Pero sa angkas sa motorsiklo, pwede ka na yung panahugan sa DLG suspension. Amo na. Kaya guidelines kaya mo official na sa executive order naging papanaog sa halimbawa resolution naging pasar sa National IETF. Amo to nga kung hindi kinalugan na mayor itong sangka sa motor niya sa walisyon niya pwede na lang na basta mag-asawa ganamuni pwede ka mag-asanay hindi pa lang sa sulat sa regional IETF na mayor din na pwede i-amenda mo itong ginamenda kaginambalan niya na yun ang pulis ka hindi gali pwede. Kaya ang lain naman kay may virtual consultation meeting si Mayor Bing Lastres upod ang DILG, DND, DOLI, OPAPRO kag MMDA karon Lastres ay nato kung anong paghambalan naman na di. Di ba siya mo na kasi pamangkot mo Mayor tinanong ang senior ni Samuel di kagwadi ang waga ni Action Lex kaya subong ko ni pero lagi ka nagambal nga parti sa motor. Isaksyonan mo ang taga-traffic enforcer. Oy, dakpo nila ha, kaya igang kasala, hindi pwede. Pag naso naman, nagambal naman, ay, pwede i-consider ka na kung mag-asawa. Naso naman, may sulat naman, nga hindi ka pwede, kundi isaksyonan mo naman ang imo traffic enforcer, ginakpo naman. Tingwa sila, pati traffic enforcer mo sa uli, doon ang hiya na, kaya tibag ba yun, ang hiya sila nga, ang hiya sila nga himoon nga, kay kung amo lang ning implementasyon abi kung social distancing lang kag face mask no ang nakamotor na okay na siya basta importante ang patakaran naton di iyang kasta lang ang aton sining asawa amo lang na kag bata abidra tapos ang mga kabataan nga magadala abi kag mga senior citizens amo lang ang kampanyahan sang pulis nga social distancing lang na dra amo lang na dapat ang kuanon kay galing kay ti dusok butong blang instruction now. Yan ang mga senior citizen kung mga hypertension hindi kang patay sa COVID sa testing patay ka na mutong kahapon insist patong isa ka senior citizens man tong tingin din yun na pagpasudlo ng bata na dala man na sang ginikanan niya. Ate, yung buto ko na ano itong nakwanto ay galalaysay ang senior citizens kang gwardya. Ilang taon ka na. Kaya may meeting na maluwas sa mayor karon base pa man lang ma-raise ini nga mga issue kag masamat na sa natural na mga opisyales sa national. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang aksyon ng aksyon ng Tayhupon o sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Art Tayhupon. Action, daligid lang. Action Art Tayhupon, salamat gid sa report gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Hulat-hulat naman kita kung ano ang mapalayag sa aton sining gobyerno, no? O, sige, basta kung anong instruct nila dra based sa National IETF nga instruction, amo lang tumanon ta. No? Kung anong mapalayag sa aton sining lokal nga panguluhan, amo lang tumanon ta. June 1 to June 15, until June 15, magatapos ang MGCQ,
Ay doon kung anong sugpon sina, no? Pero ang manami dire sa mga kaaksyon ta, Santon Plus Herbal Capsule. Kaya mo ni ang nagatunaw sang bukol-bukol bla sa kalawasan taho. Amo ni siya, kag kun masami ka, manti kun tigilinit, kag bisan ano pa gani nga tiyempo, nagatubo ang mga hubag-hubag sa lawas ta. O, sakit man kung may hubag ka, pro. Kapin pa kung cyst, tumor, kag goiter, kag iban pa, bao, amugid na ang shadow gid ka budlay nga sitwasyon, no? Pero kung may Santon Plus Herbal Capsule ikaw, sigurado nga dula ina sa imo sining lawas. Sa pagtumar mo lang 1 or 2 capsules daily, siguradong sigurado nga magkalatunaw ina ang mga bukol-bukol, ang cyst, ang tumor, ang goiter sa lawas naton. Santon Plus Herbal Capsule mo ina mga kaaksyon, ha? Mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon, no? Wala ka nang hahanapin pa. Malakay Finance Corporation, dire kitanay ho, basi ko nagakinanglan kamo house and land, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yan na lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta, si LP7 ho, nagapabakod sa ngaton sining immune system. Natilawan na kag napamatudan nga maayong balatian ang para sa imo si LP7 sa gidabatyag mo bla sa lawas mo, katulad sang high blood pressure, myoma, goiter, hemorrhoids, kidney disorders, kag madamo pa. Si LP7, mga kaaksyon, likawan gid nato ng piki nga si LP7 ha, dira sa Bago, sa mga kaiping nga mga lugar ni, kay kabudlay kung kaysa mabiktima ka sang piki, no? Ining piki nga CL ni, nabutang ni sa mineral water plastic bottle, kundi gani sa lapad bottles bla. Amo nang nabutang dra ang CL nga piki, no? Ang importante magbakal gid sang CL7 sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Ang importante, CL7. Kay kung ikaw, laking CL7, laging panalo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:37 na nga oras. Kada siglang sang oras na ba, may lang pag-monitor kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dara sa Barangay Estefania. Kung ikaw, Torex, aslang ko kung amo, hindi kami simba pang mga senior, kay ti hindi kagwa gali. Mugani man, Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Senior citizen, 60 up, kagang mga bata nga 20 down, no? Mumana. Sige, thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Sakay Tintin Prince Ogon Brillantes, good noon, Action Rex Monitor kami dia. Tamyaw lang da sakay Lula Kunsing Dorias. Sakay paring Binji Felizario dara sa Manila, no? May lang pag-monitor parikoy, paring Fiding Felizario. Ayos, thank you gid, init di subong sa Manila. Okay. Thank you, paring Fiding Felizario. Kay Romel Carboso, may lang pag-monitor Romel Carbos. Kay Christian Roa, dara sa Victorias, may lang pag-monitor. Kay Sir Edwin Pinida, may lang pag-monitor sa Edwin Pinida, no? And George Gargasitan, no? May lang pag-monitor kay George Gargasiran gali.
pulis, linya hadlok magsaway. Ay nano. Gani man. Jo Marie Formentera, mailang nga pag-monitor kay Jenny Perez dira sa Binalbagan. Rodora Syuko, good PM lang. And Coy Villar Fernandez, ginatamiyaw ko na sa barangay Minuyan ang pamilya ko, Action Rexa, halin kay Nico. Ayos, thank you so much, Coy Villar Fernandez. Kay Marley Gonzaga, mailang nga pag-monitor Inday Marley. And kay Philip Lorente, dira sa Minuyan, Morsia, no? Mailang nga pag-monitor. Kay Ross Locsin, kay Ross Caniete Locsin, mailang nga pag-monitor sa Locsin family sa Barangay Suman. Ayos, thank you so much, Rose. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma, kag sa Roma family sa San Enrique, mailang nga pag-monitor, no? Larry Orcahada, may lang nga pag-monitor, nakalantaw pelikula nga Escape Plan. Larry Orcahada. Paring Ruel Lanawan si Roma, ho? Paring Ruel Lanawan si Roma, dira sa Vista, sa Barangay Villamonte, sa Purok Isla. Kay Gian Resicio, hello, please lang greet happy birthday to my sister, Tots Martin Resicio from Barangay Quezon, San Carlos City. Thank you so much. Salamat gid Gian Resicio and happy birthday again sa kay Marlin Resicio. And sa kay Dino Alec, may lang nga pag-monitor Action Rex, wala la Bruce Lee na masunod nga abilidad sang preso tila lang gid gamit monitor lang kami dia Pamilya Munoz, Jomar Marites and Chibom, no? Sa kay Raymond Alarcon Sagal, may lang nga pag-monitor paring Raymond Alarcon Sagal Jr. kag Sagal and Alarcon family, may lang nga pag-monitor paring Raymond. Okay, ga-monitor sila to subong. Ara sila sa country homes. May lang nga pag-monitor paring Raymond. Upodra kay paring Mike Carbiliedo. Paring Mike, kamusta ka mo dira, no? Kay Limuel Valdivino, kay Nick Ivan Corsino, kag Rachel Sadaya Sagal, kag Pamilya Sagal. Ayos, dagang salamat. Thank you, paring Raymond Sagal. Alarcon Sagal, no? May lang nga pag-monitor kay Heaven, ho? Dra sa area sang Barangay Tangobla mo. Nelda Siguanse, kay Randy Garcia. Good PM lang dira sa Kabugwason, Mansilingan. Kay J. Lion, no? May lang nga pag-monitor, ibridiga monitor kami distapi, mama ko, gatimo, samtang pamati sa Action Radio. Thank you so much, J. Lian guro niya. Kay Yanni, may lang nga pag-monitor Yanni, Action Rex, utoy man kami kadlaw nga nakita niya man pero galing hindi sila close. Kag natulugan guro mga gabantay kun nga hambal ginpukaw niya kuno ay gintawag gali ay nano. Salaman sinunoy kon ano hambal niya sa inyo ba? Nakakadlaw man kami, di ba? From San Enrique niya. Thank you, Gideon. Elmer Almorato, good PM lang dira sa La Carlota, ginatamiyaw ko lang asawa ko, ga-monitor man, no? Emma Rojo Aguilar, may lang pag-monitor. Merly Dolido Magallanes, good PM lang. Sa kay Tatay Elias Dolido, adlaw gid kami pamati sa Action Radio. Kay Marie Richel Aranas Miliena, may lang pag-monitor paring Rami. May lang pag-monitor sa area sang Alihis, no? Matanglawin, basi hindi sila magsugot ang sa motor kay basi wala na pasahero ang jeep ti mapiktuhan ang ekonomiya ta kung wala na may gasakay sa jeep. Opinion ko lang na, Action Rexa. Sige, salamat gid Matanglawin, no? Kay Samiana Dandan, Action Rex, paki-greet lang pamilya Samiana kag sa Villanueva sa Isyo Kawayan. Kag Donduyano family sa Sitio Sibukao. San Enrique ni. Kay Maki Arakin MMC, may lang pag-monitor sa MMC Etery sa Banga DA Kabangkalan. Kay Joan Mel, may lang pag-monitor. Good noon, Action Rex, monitor lang ko diya. Uwak Bawi, Manaman, Ahay. Joan Mel ang panamyaw nagika, no? Kay Mary Janice Imperado Oliveros, ay ambot lang gid daw gina-high blood ako sa IETF Action Rex.
Hindi ka magpa-high blood kay perde ka na. Bailang da sila. Jocelyn Liboon Dispoho, may lang pag-monitor Jocelyn Liboon Dispoho, no? Good PM lang. And sa ibang panaton nga mga kaksyon kay Kurt O'Hara. May lang pag-monitor Kurt O'Hara. Kay nagsulit naman si J. Liano. Damo sa guru greetings. Kay Axel Siap, Action Rex, good PM lang, tamyaw lang pamilya, payasa. Sang Prokpaho, Barangay Estefania, musta na? Ha ha ha. Gani man. May lang pag-monitora dira sa Prokpaho, Barangay Estefania, no? Sa kay Axel Siap. Kay MG Nakayama, good noon, Action Rex, stay safe gid ah. Thank you gid MG Nakayama, no? Kay John Michael Himay, may lang pag-monitor John Michael Himay, kay Clyde Swan, dara sa Overflow Kabangkalan, kay Duni Zambales, dara sa Barangay Talok, Bago City, good PM lang. Kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Bea Jonathan, may lang pag-monitor, great ko lang si Mark kag Roquel, dira sa Hilado, ga-monitor gid. Salamat gid Bea Jonathan. Kay kabudlay kay Suliya kay GQ Familia watching sa iMart Rolling Hills. Okay, thank you so much GQ Fabila, no? Kay kagawad kay Imbong Jo Campo, kay Bibing Dakia Bautista, ga-monitor siya live sa Lizares. Thank you so much gid Bibing Dakia Bautista. Kay Robert Lim, senior citizens man ako. Robert Lim, no? Okay, gani man. Di ko magpa-check up ka, may purpose ka, pwede ka na. Basta may purpose lang. Pero kung maglagaw, hindi gid pwede. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Paring Alana Bales kag Josing Topas, ga-monitor gid, may lang pag-monitor. Si Kagawad Jo Fred sa Pantas, ang Barangay Robles La Castellana, kag Kapitan Chad Feria. Good PM lang, no? Kag paring Mark, kag Ems Magbanwa, dira sa Barangay Handumanan, always gid nga nag-monitor ho, pa urok-urok gid sila sa aton sa nga pagpangalagad. Paring Mark, kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip, kag MM Lerasan sa Barangay Estefania. Kag paring Elmar Tafangco dira sa area sang Mansilingan, upo dira kay Commander-in-Chief dira sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Elmar Tafangco, paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumal. Kay paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor, no? Kag kay paring Renly Martel dira sa Banwa sang Valladolid. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
matian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Maki-update tanay sa testing center or testing laboratory kay dira sa Dakbanwablas ang Silayho. Mangin full swing na ang operasyon sa masunod nga semana. Isa ni kamayong indikasyon. Una nga batch sang RT-PCR test result ginpagwa na kahapon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Plus ang mga nagalabutan subong adlaw diri sa Negros Occidental. We have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, ara pa lang sa ginatawag nga proficiency week ang operation subong sang bag-o COVID-19 testing laboratory sa Teresita Lopez, Halantone Provincial Hospital sa Barangay Lantad, Sudad sang Silay. O silingon, hindi pa ni full swing ang operation niya. Sunod kay Chief of Hospital Dr. Maria Estrella Ledesma, hindi pa Aksyon Rex magulpi ang pagpadayon sa operation ay ang mga medical technology nga naga-duty plus ang mga technician gina-assure anay nga ang paggamit sa pag-umad ng mga kagamitan kung ining RT-PCR machine mapiyo-piyo agot nga masiguro man nga pagpagwa sang resulta. Asuro kay Ledesma tingwaan nilang sa unang bahin sa operation
Maka-test sila sang 600 tub 700 kada adlaw. Kag kon matigayon, lipot lamang nga mga inadlaw ang hulaton before magwa ang result. 3 ang pinakalawig, 5 ka adlaw hambal ni Ledesma. Isa ka test ang preparation suno sa iya 6 tub 8 ka oras. Kahapon, nakapagawa na sila sang una nga batch sang RT-PCR result, bali 20 ato. 20-19 ang negatibo, isa ang positibo. Yung isa ka positive, amo ni siya ang COVID patient number 11 sa Negros Occidental, 31 anyos, babaye. Ang travel history niya, halin siya sa Hong Kong, nagtinira sa Manila, Santong Marso 28, taga Barangay Santa Rosa, Banuasang Morosya, Inisya, nagkaroon ara sa quarantine facility, asymptomatic, sa sang sintomas nga nabatsyag sa COVID-19, positibo sa Action Rex. Now, ang pending kag resulta nga ginapaabot atong sa sunod sang Cadiz blang 11 nga naka-close contact sang nag-positive sa Valle Hermoso. Ang swab specimen o contest ang kuha sa ila na gindala sa bahin sang Silay Hospital. Plus, subong adlaw, may ara sang 13 ka mga nagresi OFWs ang nagabot. Stress sa 15 kainasang kaagahon sa Bacolod na Silay Airport. Kuhaan man na sila sang RT-PCR test. Ang specimen tira mana dalon sa bahin sang Silay Hospital. Ari si Dr. Maria Estrella Ledesma. May lisensya na ang amon molecular laboratory diri sa TLJPH sa Silay. Amat-amaton ta lang ng sa subong, although kompleto na, pero na mahimo pa man kami mga guidelines on how to use this. And this first week, hindi pa kami ka full swing, pero tingwaan gid namon by next week maka full swing na kami. Mayara man ta sang criteria for testing. Ang inyong mga LGUs will be given instructions, and kabay pa nga ini nga endeavor through our beloved Governor Bong Lacson with the help of Provincial Administrator Attorney Diaz and Congressman Albi, and of course kay Congressman Kiko man, natigayon manggid. Ang mga medtechs namon, gina-train man namon kay naghatag ang probinsya pulo, additional 10. Hopefully, makalambot kami mga 600 to 700 a day. Ang result usually, kung sige-sige, 3 to 5 days, pero ang preparation is mga 6 to 8 hours mo sa kada test. Kung hindi manggidamo, base within 2 days or even within 1 day, makagwa na. Bahay naman sa nagdugang nga nag-alalayo o kung recovered nga mga COVID patient sa Negros Occidental, good news kami ara sa nag-recover nga duwa. Ang COVID patient number 6, number 84 naman siya sa Bogos nga Western Visayas. Among isang 43 anyos nga lalaki Filipino, taga-sural sa Escalante, travel history Dubai kag Manila. Ang una nagpositive sa ikaduwa nga test negative, ikatatlo negative sa muning recover na sa. Ang isa pagit ka naka-recover 35 anyos, COVID patient number 8, number 58 naman siya sa Bogos nga Western Visayas, 35 anyos, babaye, taga Banwasang Valladolid, travel history siya sa Miami, USA, kag nagtitira sa Manila. Dali siya in-quarantine sa Bacolod City, nag-negatibo naman sa ika-duha nga repeat test. Yara pa, sa nga ginapabot nga mag-alalayo mo manakson na Rex, ang COVID patient number 9, number 10, kag ang kahapon nga number 11. Report gikan sa Kapitolyo Provincial, ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa, 3 ang aton oras, 11:03 mga ka-aksyon. Kaduantang balita ni Aksyon Eden Abuso sa aton sining patrol. May lang pag-monitor kay Remark Lamayo. Good PM, Sir Remark Lamayo. Kay Inday Blasa, kay Leo Lungno,
ga-monitor sa sining mga inoras. Kay Ernesto Mendoza galiho sa Bantayan, Kabangkalan, may lang pag-monitor Ernesto Mendoza. Kay Noel ko, may lang pag-monitor Noel ko. And sa kay Annabel Espadero, dara sa Barangay Payao, kag Pamilya Morales, kag Espadero, salamat gid halin sa kay Annabel Espadero. Kay Rona Regida Traba, dara sa Banwasang Valladolid, may lang pag-monitor. Kay Ding Rolio, linya paano kami nga mga senior citizens kay may mga skid kami clinic para sa check-up. Pwede lang na. Basta ang importante may valid reason lang. Kung pa-check up, okay gina siya. Okay? Sa kay Ging Alib, dira sa Country Homes Stefania, may lang pag-monitor Ging. Kay Ging Alib sa Country Homes Stefania, may lang pag-monitor, no? Kay Coy Villar Fernandez, magatamyaw lang sa pamilya sa Minuyan, Morsia, no? Kay Helmond Garbanzos, may lang pag-monitor. Good PM, sir. Si Buwas, my latest news, hindi na pwede kagwa sa balay, 20 to 60 years old naman. Mugani man. Sige lang Robantay lang tasang mahimo nga advisory sang gobyerno ta. Kadtuan tanay si Aksyon na din abuso, balita sa patrol, ini may kang tanan sa Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod, nag-preparar na para sa misa sa Domingong adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex nag-prepara na sa karon sa ang simbahan para sa patigayunon nga misa sa Hunyo 7 ini Domingo nga adlaw. Kagati sunog kay Father Henry Donasco, Director sang Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod. Hindi na Action Rex kada oras ang misa nga patigayunon, kundi kada duha ka oras bangod matapos ang isa ka misa magapatigaan pa sila sang disinfection kag sanitation. More or less isa man ka oras. Correct, Action Rex. So bali isa ka oras nga misa plus isa ka oras nga disinfection, bali duha ka oras tanan. Correct, Action Rex. Ginpahayag ni Donasco. Meaning example nga kung by 6 o'clock nga mass ang ma-attend mo, by 8 o'clock na dason ang mass nga ma-attend mo. Correct. Kanami ako sang mass. Okay. Pinakamisa ning sa katedral? Kido apat ni Blas la kun Sunday. Action Rex na lang kamisa. Pila? Kay 7 na lang kamisa. Okay. Kay 6 a.m., 8 a.m., 10 a.m., alas 12 sang ugto, alas 2 sang hapon, alas 4 kag alas 6 sang gabi, Action Rex. Amo nang misa sa Domingo. So, apat ni kalinyang pagasundan sa mga sumilimba kundiin ang duha ang para magsulod sa main entrance ginabal Action Rex sang simbahan. Kag ang duha ang para sa wala kag sa tuoman nga entrance. Kag di fitness ko all in kag all out ni Action Rex ang mga tawo rason nga ti kumbaga di ba may ara ki Action Rex sang ara pa kay usang wala pa COVID, may mga nagapatabo na bala sang misa nga tuwa nga maabot, then ma-wait naman for another misa. Ti subong hindi na pwede Action Rex all in all out gid dapat kung ano oras kung oras gid sa misa. Kung oras mo masulod ka na pero 50% lang. Correct, Action Rex. Kasi ang hambal nila, ipamangkot ang bench da sa San Sebastian Cathedral, ang laba, gidabla Action Rex. Usually, makakiter na 8, tugtog 10 mo. Ginimo nila Action Rex, subong 4 na lang ang makapungko sa laba. Pag ang sa higada, di ba gamay na da ang bench. Pila ka mitrong antad na tag Kalawi, galino, mag-4 na lang mapungko, lawig-lawig, tag 2 ka metro? Oo, mga muna guro Action Rex. Kasi sila ni Ambali Father Donasco, luya, ginila Action Rex mo nga ipabilin, gid bala, ang social distancing, gid yati, Ambali gani, nagapangabay man siya, nga hindi na kung tani magpili, 10 kuan ang mga nagsimba, kung niya ko una kada sulod, may ara. Kung una kada sulod, dito ka sa una-una, dito ka gid ang pasunod lang, hindi ka na magapili na tuod mo. Amo na sa Action Rex ang kung sa bagay, kung simba ka da Action din, way naman na pili ay da. Correct. Basta kung luyag mo yan nga mag-attend sa misa, patihon ng Action Rex ang mga pagsulundan man sa simbahan. Kung kagtigi na amo mo nagyapon? Oo.
ginapangabay niya gid Action Rex nga hindi lang magdala sang kabataan para hindi mabudlayan Action Rex no ang simbahan man sa crowd control kung baga. Kasi kabudlay kung may mga kabataan pa Action Rex no kay ti syempre ang likot bala kon basi mag dagan-dagan dira sa simbahan o kung ano Action Rex nga sitwasyon kay ti budlay subong ang ginapatigayan man kaga pagpabilin sang health protocol. Di bali, why na kabataan eh? Wala kabataan Action Rex. Amo ginang pangabay ni Father. Ti ang bali Action Rex gani nga para magpabilin mga social distancing usually di ba magamay namon ga kaptanay kabote wala na Action Rex kay hindi naman makakaptanay kamot. Ti bisan may namon kag way lang kaptanay kamot okay man lang nagyapon kagang kiss blood ra? Ano na? Biso-biso? Mag-greetings? Oo. Tapos, ang offer, signing of peace na Action Rex, wala man na kiss. Tapos, wala ko no Action Rex ang offertory or halad, bala? Ang matabo, mabutang lang sila basket sa gwa, sang simbahan. Kag kung ikaw da iya, may ara ka sang halad, dira mo na lang ibutang, kag di-kolektahon na lang nila para hindi ko no maka-direct contact man sa pare. Kag ang pangalawat naman Action Rex, per pulungkuan ang ila sini nga himuon. Ay di damo man sila Action Rex ang mga tinawo man, di amo na lang ang himuon nila per row man ang pagpangalawat. Pamatian naton si Father Donasco. Gina-prepare naman ng cathedral para ma-observe ang precautionary measures ang gin-lay down sa local sa national government. Ang amon subong ginaplano nga ang pagpasulod sa mga tao is all in, all out siya. So, hindi pwedeng duga patabo lang bala sa misa. Kaya ang schedule natin subong hindi na every hour kundi every 2 hours. Kaya para may time pa to sanitize na cathedral kag magpagwa ang mapasulod sa mga tao. So ang schedule natin sa Sunday is sa aga 6, 8, 10. Tapos may araan na misa 12. Tapos sa hapon 2, 4, 6. Busilingon mga 7 na lang ka misa sa bilog nga Domingo. Sugod sa sindi nga Sunday. Tapos sa mga tao ang mga pagpasulod sa ila may 4 kami ka linya actually. Tapos 1 entrance, 1 exit. So part ng aton nga guidelines since gina-avoid na to ng contact, physical contact sa mga sumilimba, so wala kita kapitan na ikamot sa Our Father kag amuman sa living of peace, wala na sang physical contact, mahangdo-hangdo na lang sana. Action na din ang cathedral gani pila gani ang makasuluda? Wala kita ka pamangkot gid Action Rex kung pilagid ang capacity sang cathedral. Pero ang hambal ni Father basta mo na ang bench nga good for 10 person, himuon nila 4 na lang ang makapungko Action Rex. Kag ang mga nagapamangkot pagid bala during weekdays naman Action Rex nga misa. Every Monday kag every Tuesday may misa alas 7 sang aga, alas 12:15 sang udto kag alas 6 sang hapon. Samtang kada Miyerkules tubtob Sabado may patigayonon nga daily mass alas 7 sang aga kag alas 12:15 sang udto. Samtang Action Rex may misa man every Wednesday hasta Saturday may misa kada alas 4 sang hapon kag alas 6 sang hapon. Pero Sunday mass na kun Action Rex ang pagkabig nga pag-celebrate sina. Kay ti magapagwa sang ginatawag nga decree of commutation si Bishop Patricio Buzon. Kundi nasa Action Rex nga pwede nga isaylo sang obispo ang adlaw sang Sunday obligation. So silingon kung luyag mo magsimba Action Rex Wednesday hasta Saturday makasimba ka dira. Hindi mo na kinanlan magsimba sa adlaw sang Domingo kay equivalent na kuno Action Rex sang Sunday service sang isa ka persona. Sige. Balita gikan basta importante may misa na ta sugod sa Sunday. Correct Action Rex. Same man na ang nasakupan sang Diocese of Bacolod. Bilog na Action Rex kag same pattern lang ni tanan
himo action rec sa mga social distancing action rec. Oo, lang taon lang ninyo dra sa skid ninyo sa mga areas da nga nasakupan sang Diocese of Bacolod kung ano oras ang mas dira sa lugar ninyo dira nunid na nga magpakatedral pa kamo sa mga barangay na lang ninyo. At least may mga misa man da nga himuon, no? Correct. Good action. Sige. Balita Lin sa Patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kay Michelle Nahulan. Hi, Idol Rex. Pa-shout out lang ko sa amon nga barangay nga nanghatag na lang sang second SAP. Kamusta na lang kami nga waay gintagaan sang grasya. Kay again, kag-again, and again. Same sang ligad ginpili lang ang gindala para sa second SAP. Chel Gli from Isabela. Ayo, ang second SAP sa probinsya daway na Bacolod na lang nga area, no? Kay Jumila Noblizada Niar, may lang pag-monitor bilog gidning nga Negros Occidental ang guidelines nga hindi pwede makagwa ang 60 up kag 21 years below. Yes, kay national ina nga memo, no? Halin sa National IETF nga memorandum, no? And kay Alex Transporto, may lang pag-monitor Idol Rex. Good PM lang watching here. Galing kay tatay. Greet ko lang si tatay ko, Toto Rolex and Alexander. Alex Transportong Panamyaw. Kay Remark Lamayo, may lang pag-monitor. Thank you, Gida. Kay Marico, kag Marvin, mga pakaisa ko man, may lang pag-monitor, no? Halin sa kay Remark Lamayo, kay Toto Marvin dira sa barangay 16 lamo, dira sa barangay 16 kag kay Nini Marico dito sa Manapla, no? Sige, daligid lang, standby mga kakson, manumbalik kita pagkatapos ini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama.
Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:21 ng aton oras, 1:21 na mga kaaksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Sining bahin mapag-goodbye na kita. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon. Sabado na buwas eh. Goodbye for now. Kita-kits kita buwas. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Sunod sa diligidamang barugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika-aksyon sa Kaginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.